Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, as a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ta, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, Syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa atong atingog subong nga aga. Welcome sa isa naman kay edisyon sang aton nga programa, no? Istorya Espesyal diri gihapon sa DYEZ Aksyon Radyo, no? Kumusta ka moderat tanan? Kumusta ang inyong Domingo sang aga, no? Halin pa kita sa airport nagsugat sa aton nga mga OFW, no? Well, kadamo sang changes nga pwede matabo, no, sa sining pag-lift sang general community quarantine. Ang nahibaluan nga gin-announce ang national nga ang syudad sa Bacolod kabahin sang mangin ipaidalom sa modified general community quarantine, no. So amo na aton yung pag-istoryahan subong aga sa aton nila nga programa kag ang mga hihitabo man diri, no, sa syudad sang Bacolod samtang nagapangatubang kita sang pandemic, no, ning coronavirus pandemic. Inigyapon yung kubos nga alagad Konsehal Israel Ising Salanga, no. Dala naman kita subong sa isa ka oras from 8 to 9 in the morning, no. Grabing sistema naton subong. Last night naghulat naman kita, you know, we have been accommodating our overseas Filipino workers nga ginapang repatriate dire kay massive ini siyang repatriation, no. Medyo madamo-damo na gid man ang aton dire nga na-accommodate and so far do kaluyan do maayo gid ang ila sa mga kondisyon, no. Wa kita nakabati isang reklamo ya kung complain from our OFWs. Ang problema lang gid nakita ko ang ang nasyonal lang gid hindi gid magwanta, no. Hindi maintindihan ang ilang sistema, no. Sang ligad alas gin-inform kami may 10 PM kuno nga arrival from Manila. So ato kami tanan upod naton ang DRMO, ang aton mga city health, no, ang akong mga kapdanan sa action team on returning OFWs. Tapos gin-move naman kuno, canceled why information, nagsira ng airport by after an hour patawag naman kami nga ma-open naman ang airport kuno. Pag-abot namon mga 12, why naman? Gin-hold naman kuno ang flight and then eventually nakamurag-muragan na kami nag-abot ng eroplano 3:30 in the morning. Last night, same thing happened, no? Magisugat yung may to go, at least naka-inform sa amin ahead of time, mas may preparahan naton. Pag asang aga may nag-abot, pagkahapon via Air Force naman kuno may nag-abot, nasugat naton. Tapos pagpuli namon mga 8:30 or 9, may maabot naman kuno 12. So pagdulong namon sang OFW from Air Force 1:30 nga flight, balik kami dayon sa airport kahit may 12 mo. So sa pag-abot namon to labta kami launas ng kagahon. Canceled naman kuno. Why further detail? Even sa airport tawagan mo ang manager, hindi makabalo kung anong matabo o no, man siya idea. Hasta alas 6 ang aga. So 6 at ato kami to dito pa ko halin before sang program sinino. Grabe, sining ko I really cannot understand, no, kung ano ng sistema sang National IATF. Kay grabe naman niya appeal ang ginimo ni Mayor Bing, ni Vice Elcid, no, even ni Kong. Kag kitabi bilang chairman sang returning OFWs. Grabe na ning IUI, no, nga pwede coordinate sa amon bisan numbers lang or sakto lang oras, no. Wagid yapon, but
ako ya personally, I don't mind, no? Okay lang sa ako niya. Pero ang naluuyan ko na yung mga kapdanan natin dire sa local, ang ining kakatabugal nga sistema, gali, hindi naman sa Bacolod, no? Even si Mayor Richard Gomez, ang Tacloban, nag-complain man, ang Iloilo, ang Cebu, do tanan nagareklamo. I don't know kung may idea sa ng presidente, no? But why isang tsakto nga sistema ang repatriation sa OFW. And good thing lang kay kanami ni sa mga OFW naton, grabe mag-cooperate bala. Mag-post ko di, mag-comment nga rin na kami subong sa Manila, councilor. So, why kaya ko unya impormasyon sa national actually, hangga gito ya. Why kato yang sa layman term pa blang nga kagidya, no, sa national, kay even ang airport di way kabalo mo, even ang uwa din yung mga staff nila way kabalo, no, way gidya idea kung nagkakatabo ang ilang gidya ginayo yung mahulatan lang sa airport. So may lang kami mga kanami sa mga OFW, grabe man mag-cooperate, sila nag-update sa amon, councilor, the boarding na kami di, councilor masakay kami di, pero hindi way kami kabalo kung saan councilor pagwa kami sa aeroplano kay karon sa gabi naman ko, no. Councilor, balik naman kami. Kaya, may lang kami ara sa nga mo na, no, nga cooperate sa aton. Pero, what I cannot understand sa sistema, nila, you know, why problema ang repatriation, ang massive nga repatriation? Why problema ang accommodation? Ready kami diriya. Ang problema diriya, kay example, nagpaluto kami dinner last night. No, kay kuno may maabot according sa airport. Amak mas na magagala, size na umabot, why na to yung pagkaon niya, na wasted na to yung pagkaon niya, no? And then, ang aton mga bus driver, kiti duties sila the whole day, tapos pakton pa nila kung nuras man maabot ang next nga repatriation because why isang proper nga coordination ng nasyonal, why sila tulog, no? Hasta mag-aaga naman, so, puli kami guro mga 2 a.m., tapos may nag-alert naman sa amon, yung maabot naman 6, no? So, hindi ko grabe. Anyway, basta kita diri sa Bacolod, at least kina-inform nato ng aton mga kauturan diri nga preparado kita, even si province preparado, same dilemma ginagyan namon subong, no. Why question sa pag-accommodate, gina-anticipate naton ang massive repatriation. Ang hindi naton ma-anticipate is ang time which dako siya nga butang, no. I hope may isa sila ka point person bilang naga-lobby man sa information sa aton kung ano gid ang tsaktong time kay para wa itablaga usik sang aton nga tanan nga resources bala, no. Hamak mo ma-cancel kamo sang flight 12:30 na, tapos wa isang next nga schedule kung may maabot ko hindi, tapos mapatext kamo 3 o'clock or 4 o'clock nga madayon naman ang flight. So kadamo sang apektado gid, no, ang aton mga hotels, apektado man sila kay papulion ng empleyado nila, pagambal na cancel papulion nila. After a while, pabalik ko naman nila. No, kaya duty naman ang nurses, kaya ang doctors naton, mapuli man anay, kaya tungod bain ako, no. Pila lang ka oras, mambal naman silang madayon, duty naman. So, hindi siya tabo once lang. More than a week na siya katabo, nga dawa igid sang inchakto nga coordination. I really cannot understand, no. But kita diri sa Bacolod, ready taya nga magserbisyo ya, do hindi man ay issue sa aton niya ang pagtrabaho ya, no. Kay gin-assign man kita diri, kag even ang aton niya mga bosses dira sa babaw, even si Mayor, si Vice LCD, si Kong kapisan man, kaya baka man trabaho. Kita diri sa dalom, ubraman, galing kaya mo lang gid sila ang hindi may tsindihan, ang coordination lang kita sa gin-discuss ko ginigani, kasi siling ko, gina-open ko na siya publicly, no, kay para bala maabot ang time nga wa kami nakabalo kag standby to ang mga OFW kag very tired sila bla, wa may masugat sa ila, at least aware kita tanan nga there is really a problem with coordination, no, sa national. Kasi well in siya big lesson man sa akon gani siling ko, ari ko di sa public office, no, ga uyat kita opisina, at least na learn nato na if there's one siguro nga lesson diri nga gina-enjoy ko gidya nga siling ko sa time nga maabot ng tsimpong ako naman hindi ko di paghimuon, no. Maabot ng tsimpong ako naman hindi ko pag-i-allow nga ang mga tao ma-suffer because ang ka-incompetent blasang pag-implement mo sang sistema. Sa every decision na ginahimo naton, i-consider dagit permi nga may isa man dito ka party nga naga-suffer man, no, kung hindi kita bala organized, hindi fixed ang aton nga decision. I hope at a certain point ma-settle ini siya sang national, no. We understand nga unprecedented ni siya nga pandemic, why it is again expect, gulpi ni tanan, but we can always make things right. Ano gina maghambal kaya nga
fix nga schedule sang pagpapuli sang FW, 8 in the morning, 1 p.m. kag 7 p.m. O amo na. Kung hindi siya mapuno sa aga, kung hindi siya mapuno sa hapon, may 7 p.m. ka pa. Kung maabot sila 7 p.m. nakalupad na, may ara ka pa 8 a.m. Amo na nga sistema tani, no? Kaya para ang tanan sa probinsya, hindi mas smooth man ang operation, hindi kay nagapakot-pakot kita diri, no? Kaga at the same time, hindi man nagagasto ang gobyerno naton sang naga-waste bala sang resources ang aton nga gobyerno. Kaya ang gasolina mo i-travel mo to tanan nga staff, tanan nga salakyan i-travel mo na to, ang ma-disinfect, ang truck nga matinlo sa mga sa palibot, sa mga gamit, ang city bus naton, ang city health naton. Tapos kapapalion mo gasto naman ang gasolina, tapos balikon mo gasto na naman na, no? So grabe nga waste of resources ang government kung hindi siya sang naplastar sa insakto. Kami we don't mind, no? Ako personally being the chairman, kagang ako ng mga members sa ATRO, the why kami problema dira sa pag accommodate ug pag-welcome. Ang akong ginawori not for myself but for my members also. Kati may mga pamilya nga ginapulian, no? Nang why nas lagay start to halos ya, especially kung why isang tsakto nga information. Nagastay kami to tag 6 hours, 7 hours, no? Dito sa airport, so duwa ka na may mahimo nga iban bala because lack of coordination si nationality. I don't know. I just hope and pray nga ang ining problema masolusyonan naton because why naman ta may mahimo, this is beyond our control, no? Amo lang gid na kabay pa lang gid nga masolusyonan lang gitan man makalabot man sa kay national nga amo ning kakatabo subong, no? Do ay gid sang insakto nga sistema. Gid pinagusto lang gid diri dagdag ya sa probinsya ya, no, without considering kung ano man diri ang mga dapat naton nya i-preparahan. But nevertheless, sige lang, no, as long as makaya naton tubangon naton hindi na mapaperde sa pagtilaw nga ginhatag ni sang pandemic ni, no. Hasta masarangan naton, himuon naton na aton nya masarangan diri. June 1, ma-modified community quarantine na kita, no, as mandated by national, and kadamo pagit sa dapat i-clear, no. Damo pagit sa dapat nga i-consider, but tiulto naton ang executive order implementing rules and regulation nga ipagwa sa aton nga mayor, kung ano naman niya ang mga guideline kung ma-under na kita sa MGCQ, no, though most likely the normal sa kanong aton nga lifestyle, but mas mahalong kita. I think mas may enough kita nga reason para maghalong because why na limit, why na control, pinagusto na, no? So mas prone pagid kita kung just in case blang ang tao mo pinagusto na giman langwa. The most nga mahimo naton to survive is observe good precautionary measures, no? Kaya hambal nilagan ikaw bisan nara sa tubang mo ang positive, kung kabalo ka sang dapat mga himuon, kabalo ka mag-sanitize sang imong pagkabutang, kabalo ka mabibitbit yang alcohol, ga mask ka gid, no? Most likely safe ka man niya, no? So ang taon naton just in case gid man nga ano matabo sa just in case mag-shift na gid man kita, observe lang kita siguro gihapon sang safety measures, no? And may tawagan kita diri actually subong kay ligad lang gid, no, naglupok ang balita nga may ara sang nagpositive diri sa syudad sa Bacolod. Although gamay katama, no, ang cases naton diri sa syudad, medyo gamay siya, but tibatayan naton kung obserbahan naton kung ano ni siya ang latest about sa sining issue. Actually way kumayo ka monitor tungod sa nga kung diri nga ginayatan niya committee ang pag-rescue sa aton nga mga OFW. So testingan tabi tawag si Dr. Grace Tan kung ara siya sang City Health. Siya ni ang may ginayatan niya record, no. Kag mas namigid nga sa iya mismo mahalin ang aton nga ang information about sang sinin nagakatabo, no. Alright, so tawagan ta na si Dr. Grace Tan. Alright. Kay ibaloon ta kung ano ang kondisyon naton subong diri sa syudad sang Bacolod, especially atong mga nagpositive, no? Late ang pinaka-latest ng mga issue of mga nagpositive namin ni ma-discuss naton sa atong mga tagpalamati. Kay damo gid nagaka-alarma, no? Namin ni straight mismo sa aton nga okay, ari siya siguro.
sa doktor mismo nga nag-handle sini sa ila, no? So pamati ka mo mga kaaksyon, mga palangga, kay paratis aware kita kung ano gid ang tsaktong sistema, anong mga dapat naton niya i-observe, ano ang mga dapat naton niya nga halungan kag anong dapat naton niya balantayan sa sining sitwasyon subong kay kadamo gid sa naga-planning. Although we cannot blame them kay health ng inistoryahan pero sometimes ang banlagan ko, no, hindi virus ang mapatay sa imong nervyos mo kag high blood mo, no. So dapat aware lang gid kita, proper lang gid yung information na makuha naton para hindi kita bala matamaan bala ka disturb bala, no. Kag aware kita anong pagdepensa ta sa kaugalingon despite nga may mga cases like this. Upod naton subong sa linya si Dr. Grace Tan sang City Health sa Bacolod City Health. Doc, good morning. Sir, good morning po. Una pag-greet lang ido sa akon. No? Doc, kumusta ka, Doc? Kumusta ang aga mo? Okay, good. Halin pa kami sa airport, Doc. Naghinulat niya bito. Halin ta gabi, alas 12 ang gabi, no? Sa aton mga OFW and finally nag-abot sa last size, no? Si Doc Grace Tan, si Dr. Melin Suli, si Dr. Pernan, tatlo ni sila ka mga empowered yung mga women and doctors dira, no? Sang City Health naton. Doc Grace. Yes, sir. Yes, sir. Ido kagawad sa mga ido. Amo gani. Doc, nag-join sila si mo, sir. Gani, nag-greet sila sa aton diri. Nag-energize na nila, Doc Grace. Good morning ko, no? Doc Grace, ang akon niya pinaka-question gid subong kay liga nagtawag ako sa imo pero sako ka naga-swab man kamo. Kami diri nag-rescue man OFW. Pero ang gusto ko mabalaan bala, Doc Grace, about ni bala sa nagpositive. Una ko nga question before tayo discuss further. Lainin sa Mandalagan, Doc, lain man sa Takuleng. Lain, hindi na yung guro. Lain na siya. Kay, ang ato ni nga case is from Takuling. Okay, Takuling lang taya, no? Takuling lang Kinakibot ko nga, may gagwa blang issue about sa Mandalagan, bala? Nga dumigin lockdown something ko, no? Hindi. Ang Mandalagan, yeah, sir, it's not coordinated with us. So, hindi kami kabalo kung gin lockdown siya. Wala na siya na coordinate. Okay. Klaro to katama, no? So ginawa nga issue about Mandalagan, wa ni kabalo ang aton mga health workers, ang aton City Health because wala ni siya nilagin labi or wa ni siya na coordinate sa insakto sa City Health naton. So kamo mismo, wa kabalo what to do kung ano gid ang insakto nga issue tama? Sir. So dapat siguro kung may case nga gusto i-lockdown mo or whatever, you should coordinate with your BHERTS. Ang BHERTS mo is composed again of barangay captain mo, imong medical officer in charge sa imong barangay, may kamanda nurse or midwife, and health workers. No? Okay. So dapat gid na siya, sir, ma-size up, kag ma-assess gid kung do we really need to put them in a lockdown. Okay. Sige, sumulumpat lang kita, Doc, kaya sa medyo may record, kamudra yan, no? Doc, si patient number 14, no? Tama, no? Si patient number 14, klarohon ko, hindi siya OFW. Hindi siya OFW. Hindi siya locally stranded. Hindi mo siya locally stranded? Outbound or other islands. Doc, pwede mo kami matagaan a little background about siya. Ang common question siya, number one, nga naka-avail siya sang swab kay wa man sang mass testing, no? Number two, ano gid bala anong mga possibilities nga paano yan nakuha ang virus nga sa mo sa iya nga na-consider naton siya as patient number 14 and informations nga pwede natin ma-share sa atong mga tagpalamati. Okay. So siguro, sir, ang point is we have to clarify on na it's not a mass testing ang aton nga himuon. Okay? Pero expanded targeted testing. Meaning, targeted, we know kung sino ang aton nga i-test. So, according sa DOH, sa expanded targeted testing, one of those are the frontliners. So siya, ang ato nga case number 14 is a frontliner. Nag-serve ni siya sa borders naton. So gin-call naton ang agencies nga nag-serve. So ginamat-amat na naton kiti ang aton nga mandate is pwede naton amat-amaton sila kay nag-serve man sila sa border naton. So ginamat-amat ni sila. So ini nga agency
gin call kaging tap nga sino ang inyo nga frontliners nga nag-serve dira, and she's a nurse actually, no. So gin include siya sa iya agency sa list sa mga frontliners. That's why naka-avail siya sang amo sina nga test. Okay, even though nga asymptomatic siya. But because amo na again, she is part of the frontliner identified by their agency. So amo na siya nga gin-test siya. Ang ganing imo nga next question, Okay. consider. So gin-test siya because of course ang agency nag-request Identify na siya, identify. So meaning ginamat-amat yun sila, Doc? Ginamatamat ang mga frontliner. So also ang PNP, ang Bureau of Fire, ginamatamat naman na sila. DJMP, ada naman na sila sa list naton. Ginamat-amat na sila. So klaro. Healthcare workers, healthcare workers nga frontliners, ginamat-amat na kay we can't ang ilaman nga mandate sang region is pwede gid na iya kay ara siya sa guidelines na we can do testing for these frontliners. Pero ano lang, amat-amaton lang kay of course ang capacity man sang aton nga laboratory basi hindi man ma-serve dayon. So chances are basi magkalago ba ang specimen nila. So amo na siya ang aton procedure. Okay. So clear. Ang si City Health nag-accommodate sa mga nag-request dira sa inyo like mga agency, yes, ang PNP, yes, ang BJMP. So ginapasunod ninyo siya kay para at least ng in compliance man no sa gina-requirement Department of Health nga i-swab gid dapat in sila as much as possible. Now, Doc, Yes, sir. question. Ano Doc ang mga possibility like because ang ginawuri sa tanan subong diri sa Bacolod, does it mean may nakita sang local transmission? I think amo na siya pinakamuri gid eh. Kung hindi siya halin sa OFW, kag ini siya frontliner, does it mean local transmission ina siya ayhan, nakuha na ayhan during the time nag-volunteer siya or may nagpasa sa IAB tungod ara siya sa borderline? Anong inyos ning panulukan, Doc? Okay. Ini siya actually has served in the borders, pero that was more than a month ago pa. So resolve namon it was not due sa iya nga pag-border control. Okay. So ang issue nga ang include pa siya sa part ng frontliner kay dugay na siya nag-serve sa border. So hindi gina namon masabat no kay she was included in the list. Siguro nila lang basta nag-serve sa border, she deserves to have that test. So pero hindi ko na ka-justify ha kay she was included. Okay. So this one wala kita sang other cases pa as far as of record subong nga it may help to connect nga na-link sa iya. So far, siya pa lang ang identified na non-OFW, non-LSI na nag-case. Ako ng taon ang last naton nga local case was April 26 nagwa ang result. Amo ning si Banago naton. Pero kung lang taon ta, daw wala pa kita sang hindi pa naton all of them ma-link and calling it a local transmission. So kung lang taon pa gid more than a month na tani nga wala kita identified cases nga non-OFW no. Pero ini siya kung sa subong is isolated kita. We're still looking into kag amo na ang gina-trace gid naton ang mga close contacts niya. That is close contacts meaning may 15 minutes or more na interaction na less than 1 meter. So amo na siya ang category sang close contact. So ginalantaw na naton ina kung sino pa ang iya nga gin-encounter before siya nag-test and after siya nag-test kay para nga ma-identify man naton kag amo ni siyang aton iswab kay close contact na sila. So para nga makita ta kung if it's locally transmitted or not. So siguro ang amo nang da is
we are asking man sang mga help man no to please present yourselves man sa inyong nga doctor sa inyong nga barangay kung may cases kamo abi or identified man siya nga close contact siya. Kaya bisan hindi taniguro pag ang balon ang ngalan to kabalo na niya ang tanan ang identity niya. Pero siguro it's not to put a blame on her. It's not to put blame sa aton man nga nag-confirm case, but it's not to discriminate them, but ang ato niya is for surveillance purposes. Para makita ta kung diin na naghalin kung paano na to ma-resolve ina. Di ba, Councilor, no? Kay kung hindi ta na ma-identify nga amo ni gali ang ginagyan sina or amo ni gali ang source naton, we have no way of controlling kay otherwise madamo lang ni nga madamo diri sa Bacolod. Kay karon mansiganay lang ta ka point sang fingers ta which may not be good at all. So kinanglan we have to deal with this na correctly man para nga we can help solve issues man naton. Meaning Doc, before ko maglupat sa ako ka issue, meaning ga-appeal ka mo nga kung pwede atong kabalo man lang sila, no? Kabalo sila nga may sila do close contact sila nga ano tawag na sila ning positive patient number 14 tani volunteer sila, no? Sa City Health, volunteers lakad to dira, present sila kagalingon, kaya hindi pwede, yung iban of them may stigma, binadlok sila siguro, wala, because ano matabo sila if ever, good man nga mag-positive sila. But ang kaladlukan dira, the more nga hindi ka mo magpakita, the more nga hindi ka mo magpabulig sa itong mga doctors or City Health, mga personnel, the more nga at risk ang tanan sa palibot naton. Tama, Doc? Corrected, sir. That's why nga, even if mahambal, siguro, Councilor, nga come June, malibre na kita. Pero tani ang lantawon ta bala, it's not the having to be free as a bird. Pero lantawon ta ang risk naton tanan is at stake. So kung limit lang Japon ng exposure, amo na ang minimum naton health requirements i-follow gid gyapon naton. Kung identified kang close contact sang confirmed case or even if gamasakit ka, quarantine na lang ang self-quarantine na lang para nga you avoid the risk man sa iyong family as well as ang imo community. Doc, na-mention sa although hidden ang identity, na-mention tong ang iyang business is I mean ang ginasakuan niya is essential goods, no? Import-export. Actually gin correct kami na ni Attorney Bayata, no? It's not kay kung import ko no outside of the country, although ang source ng essential goods niya is outside of the country, pero ano gani ni may dito gin ano tawag siniman gindak gin store anay sa isa ka warehouse in an island, no? So pag halin dito amo na gina-travel diri, so trade lang kuno ina siya pagtawag. Trade lang. Local trade lang kuno ina. Ugaling kay it's from another island. So kung another island and it's essential goods, so chances are masulod gid na diri ang iyang conveyance niya, salakyan niya nag-carry sang goods together with the driver, the helper. Kag we don't know pagid no kung ano na siya, so are under investigation pa ini gihapon. Okay. Hindi ta pwede ma-mention kung di na siyang island, no? Hindi pwede, Doc? Bawal? Hindi ko kabalo ko. Anyway, basta sa tabok binaton, ginako pa ang goods, no? Okay. That's why actually Doc, ang purpose mo lang, we do not accuse, no? Why mo ta may gina-accuse, we do not blame. Pero ang point ko lang is at least medyo may idea ang aton ba pumuluyo because nagasalas lablado wise la kabalobla kung at tanan ja question subong ano din siya posible naghalin, no? So ang imong statement gina mga more than a month na siya nga nag-volunteer o naging frontliner.
So supposed to be kung mag 14 days madula ang virus dapat waay na no ito isa ka bulan na ang naglipas or pwede man niya nakuha to kag waay lang siya kabalubi basi nagstay lang sa lawas ya. Ang point ko lang is kadamo sa mga possibility. Kadamo sa mga possibility, that's why hindi kita na mag-accuse no or mag-assume bala nga kundi niya man nakuha no until matapos ang inyo siguro ang investigation, Doc. Okay. So, pwede gina, tsaka consider no. Pero ang ato nang nada is, we are looking into all angles man. Kung how is it transported diri sa Bacolod. So, like our case sa 8 and 9 naton, actually do na pag problema kita no kung paano inakasulod. Pero that's one point nga siguro having the borders closed na and limiting sang influx sang mga tao coming in, siguro it's one way of helping man sang aton nga island man nga maprotektahan no sang Negros and Bacolod sang influx sang virus ta. So pero kung pares na maara nga they have sakto na no may travel document sila, may travel clearance. It's not taniintindihon man na to no. It's not just with the border control. Sa una ya, di ba, Councilor, sang chimpo ni martial law, way pata na iya duwa, no? Oo, way pata na iya. Way ko kabalo sa imo, pero ako sigurado ko way pa ko. Sang chimpo nga na, of course, mga muna nga chimpo, it's more on a political na issues. So, hindi ka ka-travel without muna, clearance man and everything. So, iniya, kita mo ni sa ma-identify mo nga clearance ni documents, papeles, na kinanglan mo. Iniya, papeles to, kinanglan ta. Pero it's more on the virus na hindi ta identified. Not all of us are being tested. Kag according man sa DOH and sa government hindi man tanan kinahanglan i-test. Those vulnerable lang kag identified as sa aton na guidelines lang. So kung magsulod ini kag aton ginapakita nga may mga documents ta nga wa kita ma-test. So chances are pwede nga we are carrying the virus, especially kung having ikaw sa areas na damo sang cases. Now kung nag-test gid man previously, lantawon ta man how long did it take kag nag-travel ikaw. So kung it was early on pa, more than 2 weeks naman, after nag-test ka, pag-travel mo, pwede nga maka-acquire ka sang illness or sang virus during the travel, the transit time mo. That's why nga pag-abot diri, amo na nga ginamandate, gina sang city ta, nga they have to be tested. Kiti hindi ta kabalo sa during sang travel nila, basi na-acquire nila ang virus nila. So, amo na nga ginatest din sila naton, Councilor, no? So, siguro, it's one way of showing or asking man the public man or those coming in na intindihon niyo na. It's not just for you, but it's also for your family and for the community around you. Kaya once amo na gani, kinahanglan protektahan taman ang aton nga una gid ang family ta. Doc, malumpat ka na Doc, no? Medyo clear na siya subong si patient number 14 at naka-contact tracing naman ka mo and isolated naman siya subong, no? Ang question ko bala Doc, about sa OFW. Gusto ko lang i-clear bala Doc kay ang iban naga-demand nga tani ko no after man negative makagawas na dayon. Although okay man siya kay tungod ang swab mismo is already a basis. Nga kung negative ka, meaning free kaya from COVID, no? Pero ligad, di ba before sila magpulit diri, may aras lang daan sa negative nga swab. Gina-require na sila mo, hindi ka mo kapulit diya kung ka mo sa negative nga swab. Meaning sa Manila pa lang na negative na sila. Pero may case kita diri, si patient number 13, dubla mo, na OFW, na negative siya sa Manila, pero pag-abot diri, positive siya. Nag-positive siya. But silingon, So, Doc, nga importante gid sa gihapon nga ma-complete sa aton mga OFW ang 14-day quarantine kag nga nagpositive to sa yan anong mga possibility nga negative na siya sa Manila pero nagpositive siya diri sa Bacolod.
Oo. As I mentioned earlier, Councilor, no, ang transit time nila, ang ato nga patient number 13 na was has been in the quarantine facility sa hotel lang siya kuno for more than a month ganito ang balya. So, based on, I think it's a 5-star na hotel. See, food is delivered to them. So, quarantine gid sila. During the transit time, ara sila sa boat kag hindi ka-avoid kay ang toilet is common and ang inyong dining is common man kitchen ang dining area. So may mamingle ka gid in one way or the other while nag-line ka mo for the food while Tama. probably naga-interact ikaw or making question ikaw sa crew pwede man ina siya. So chances are pwede gid nga ma-acquire ang illness during the transit time. Kay hindi na natin ma-avoid man. So remember, the virus is invisible. Hindi ta makita ang gina-fight, hindi ta makita nga tani kay kung may infrared siguro nga device ngayon ang paglantaw mo bala check may spark na may gadget na kita counselor nga paglantaw mo sa isa ka surface or sa body sang person may spark dara nga mo ni siyang virus. So tani ina ko nga muna ma-identify ta. Pero hindi kay hindi. So really don't know and it's as if you're fighting a non-visible na kontra. Kaya mo na siya ang mabudlay kay hindi ta makita. Kaya mo na siya nga this patient number 13 amo naging in case niya man, no, he had a negative test. How come he had a positive test sa subong? Now, ang aton gina-detect diri sa lab naton, no, or sa sub-national laboratories naton all over the country is the virus itself. So, virus gid ang gina-detect and not the antibody as in the rapid testing. So, rapid testing, antibody ang gina-test, ang PCR ang ginaswab naton it's the virus itself. So any remnant meaning ang mga kuko sa virus or mga body part niya basta may virus na siya kag may nag-agi nga virus sa body whether it's buhi or napatay na ma-detect gid ini sang PCR. So it's already a confirmatory test over sang aton nga rapid test. So rapid test of course hindi ni siya confirmatory, number one. Hindi ni siya, maka-confirm or maka-help sa aton. It's more or less a rough estimate lang, no? Pero ang sensitivity ni Abby kag ang specificity nga you have the virus is only 40%. So, gamay lang siya. Pwede nga mag-positive ka with a rapid test, but ang imo nga, especially with the IgM, no, and ang yield sa imo nga confirmatory sa PCR is negative. Pwede man nga nag-positive ka, no, kay negative ka di, tapos nag-positive. Sa PCR, no, antibody mo nag-positive, pag PCR is negative. May ara man cases, no, ngaging pang test naton diri and also with other LGUs nga negative siya with a rapid test nag-positive sa PCR. So ang bottom line ang PCR gid hapon ang aton nga ginahimo nga basis for declaring a positive. That's why nga we need to complete the quarantine period kay it's one way of helping us nga in bisan wala ka PCR ma-control kag ma-contain kag gihapon ang spread ng virus. Okay. So very clear, no? At the end of the day, ang aton diri nga intention gid is para mag-safe ang aton nga komunidad, no? Hindi lang OFW naton, hindi lang na pamilya, kundi tanan kita diri sa Bacolod no nga manubo pa ang record ya when it comes to mga positive cases. Doc, before kita mag-end, Doc, gusto ko lang makuha, Doc, ang imo naman yung point of view. Of course, lain man yung point of view sa mga leaders naton Lain man ang point of view sa isa ka doktor, no? About sa pag-open sa border, Doc, aton yung mga
mga flights and even ang mga sea and air travels nato, no? Ano yung most standard, Doc? Kung ikaw, personally lang niya, it doesn't mean yung statement ni isang City Health Office. Ikaw lang yung personally as a Okay. doctor. Ano stand mo Yeah. sana? Of course, kung mag-open kita sa borders na, we are putting ourselves at risk. Kaya parang wala na gid bala sang barrier or wala na gid sang screen nga nagaprotect sa aton. So kung mag-amo na, it's like inviting all the chances nga magsulod ang COVID diri sa Negros and sa Bacolod. Okay, once it's inside the island, tapos na travel tangadaan Bacolod and to out towns, dasig lang. Dasig Kaya lang. wala naman ta restriction. So once it's inside the island, tapos na siya. So amo na siya ang daw medyo risky nga part for all of us. Kag we know nga everybody wants to go out, everybody wants to travel, pero ang risk is ara tanan sa aton. And I've heard from in mga other doctors man no nga amo man ni ila fears. Once mag-open ang borders once mag-open ang ports na to, sea and air, ang risk is ara sa aton. Tanan sila ang mga health workers, no, ang mga even with the private doctors, sabi mo, counselor, grabe ang ilang fears on the opening of the borders. Kay really don't know who among this. Kay di ba mag-test na gani pag-abot, it's not reliable. Yeah. Kasi ang incubation period ng virus 2 to 10 days. So pag-abot mo, chances are wala pa yan nag-grow ang virus sa body. So hindi mo gid siya ma-detect upon arrival. Hindi mo ma-detect. Oo, no? Especially kung ang damot ng way signs, no? Symptomatic, Doc? Yeah. Hindi ka na ma-detect, counselor. So if we will need to give time for the virus to develop man para before i-test para nga ma-sure ta nga may virus siya. That's why nga wala taga-test sa ato nga OFWs and LSI as soon as they arrive. Kasi gusto ta nga i-determine gid if may virus gid sila kag part na siya sang surveillance ta. So ang DOH also suggests na ideal time to test ang virus is 5 to 7 days after exposure or amo na aton after arrival. Di amo na siya ang timing of the collection sa aton specimen also counts. So, hindi lang na nga pag-abot mo test ka din. It's not like a pregnancy test na pag-check mo negative na din. So this is not kaya ang virus nag-develop na sa body ta. So Okay. we need to have perfect timing for that. So meaning, tsakto, no? Pag-abot nila, possible nga ang virus, why pa yung ma-develop, yeah. That's why ang namin nga tayo nga i-swab sila is 5 to 7 days after the arrival. Yes po. Okay. Doc, isa lang question, Doc. I-insert ko lang din sa comment sa aton diri nga page. Counselor, is it possible nga negative siya, nga nag-negative siya sa result, pero actually carrier siya sa virus? May mga possibility na, Doc? Muna siya, counselor, kung ang timing of testing is not done correctly or is not done at the right time. Kaya pwede nga pag-test mo, negative siya, pero amo nang bago, ginabalan nga wala pa nag-develop ang virus sa iya. So, amo na nga, ang perfect timing of the collection is really important. Okay. So meaning, may agad po niya possibility nga like kung gin-swab kabi, example lang. Monday kabi na infect, no? Or may na-meet ito nga positive Monday. And then Tuesday ka gin-swab. So ang possibility is hindi pa na siya ma-detect. Yes. Kaya ang bottom line, it depends naman on the virulence, meaning ang kapag ka-aggressive ng virus nga nakuha mo, kag ang any for any flu nga cause nga virus. So damo na siya. So ang aton ang influenza, ordinary flu ta, no? Ang aton nga COVID flu man ina siya. So it depends on the virulence, meaning ang pagka-aggressive ng virus kag ang response ng body sa kada tawo. Niyara tawo nga weak ang immune system. So pag bagulang ka ginatsihan, pagkahapon siya naman ang nagpinangatsi. So mo na bala, niyara man nga
bago kaging aksihan or nagubo sa tupad mo, pero it took time pa for the virus to develop because ang response ng body mo is good enough. So strong ang body. So hindi siya nag-respond. Hindi siya nag-create ng disease dayon. So muna siya nga we need to take time. May isa kitabla counselor nga actually she is a 60 plus year old female na halin diri sa Bacolod before nag-lockdown. She was really in good condition no before that no nag-party at that time wala pa ay ano man though several ang aton cases at that time that was in March pa. Ang aton cases were all incoming traveler from abroad. That was in March. So ini siya has no contact with a person who came from abroad. Kisa una mo na ato nga nga criteria kung may exposure kasi nag-travel abroad. Ini siya, wala ni siya history of exposure sa nag-recent travel from abroad. Pero ano ni siya balikbayan ni siya. Pero dili nag-abot na di siya sa Bacolod, I think November pa. So siya, gusto siya magpuli sa US. Paghalin niya, before siya naghalin diri, of course, she met some of her group ng mga senior man. Nag-eat out together, nag-party-party. Pero she was really in good condition. And all her, all her friends man were in good condition. Kag wala nag-develop flu before and after their meeting. Okay. So, ini siya, nag-travel sa US. So, nagsakay siya sa eroplano. Pagsakay plane Manila to US, nadumduman nilang kuno may tupad siya nga nag-ubo. Pero hindi man niya sili nga ubo-ubo, gid nga damo-damo nga ubo. Nag-ubo lang gid siya. Pag-abot niya US, 2 days after she developed ubo or hilanat. Okay, nag-flu na siya dayon. And then after the day after, ika-third day, nagpa-test siya. 2 days after pagid or 3 days after, nag-result positive siya. So, it just shows nga ang chances of travel, dako gid na ma-meet mo sa tupad mo, even if naka-kuan ka, naka-mask ikaw, no? Kadako gid ang possibility na you will be infected kung amo na. Especially ang response ang body mo, how your body fights for the virus, dako gid na nga chance na dako nga risk man. Oo. Okay, Doc. Doc? Yes po. Nang may mga 8 minutes. Doc, amo niyo, mayroon nga asymptomatic. Meaning, question lang, Doc, gusto ko na i-clear. What if si Juan de la Cruz, positive siya gali? Pero siyempre, why siya kabalo, no? Why siya kabalo? For example, frontliner siya, why siya kabalo, positive siya gali. Healthy siya. Wala mo siya nagpaswab. May mga symptoms na sabi, katulad ng kaso da sabi, o nano da. After 14 days, Doc, bisan mo ay na siya ma-cure, Doc, bisan mo ay siya maswab. Pero positive siya, Doc, assuming, Doc, ha, nga positive siya, pero why siya kabalo, tanan taway kabalo, for example, nga si Juan de la Cruz, positive. Pero may virus, lawas siya, pero asymptomatic siya. Why signs? Amo lang itong mga gamay lang bing mga headache, or gamay lang bing mga symptoms na ginawa, pero gin ignore yato, for example. After 14 days, Doc, maayon na siya. Ang kwan kasi the counselors ng virus is the virus is self-limiting, kaya it's flu lang siya. Pero maayo siya. It's not like it's not like HIV na virus nga it stays longer kag ang Hepa B, no, di ba kay na-infected siya. So ini siya nga virus self-limiting, maayo ni siya as long as ang immune system ng isa ka person is good. Pero kung may risk nga daan ang isa ka person, like ginamangkot na ginang comorbidities niya, no? Age, kung senior na siya, or very young, pregnant, may siya hypertension, may other, may mga immunocompromised siya, like may kidney problem, may diabetes pa siya, may cancer patient. So ini sila and other pagid, no. These are the people who are
vulnerable kag high risk gid sila. So chances are pag may isa ka asymptomatic person, meaning wala gid symptoms na siya ha, wala gid siya tanan, wala gid ka percent ubo, atching, wala gid nagahilanat, wala man headache, wala gid siya asymptomatic mo. So kung asymptomatic siya and nag-carry siya, hambal sang ang vulnerable, tagali amo na yun nata. Ang vulnerable, these are the people who will be infected the most. Kaya ang immune system nila gets to be weakened. So, over a healthy person, kag sila, ang kundwa ang i-expose mo sa isa ka sick abino or isa ka COVID na virus, ang mauna nga latnan, kag ang may deteriorating na effect would be the ining sick. Kag ining may comorbids over the healthy. Okay? So, inaya kung expose mo sila nga duwa. Pero, kung ang isa naman nga asymptomatic nga person, ginpamangkot ko ang mga infectious consultant, hambal nila, infectious ni counselor ato niya source sa mga kag they were coordinating man kag ni sila ga tipon man sa reports ng ila mga fellow infectious consultants man. So, infectious disease consultants ni nga doctors man, and they said na very small ang chances for these asymptomatic carriers na mag-transmit ng virus to other people. Okay. That's why, even if asymptomatic, that's why na very vital that we wear the mask gihapon. Kiti, it's one way of protecting. Kiti, we don't know mo. Tapos, frequent hand washing, keep the distance, avoid gid as much as gusto mo gid mag-hug, gusto mo mag-kiss, pero amo na siya na avoid gid ang physical contact with other people kay you don't know. Now, ang risk mo increases kung we break the minimum barrier, like palapitan ay kamo, intimate kamo nga istoryahan ay psikotic. So, it increases our risk. Kay kapinta, hindi ka kabalo. Although, very small ang chance of transmission sang sini nga asymptomatic. Galing kay, na isa naman nga contention. Ang kita nga mga Pinoy are very resilient. Kagambal nila, bisan gamay lang na headache, sige Japon, gamay lang na ubo or dubugas ng lawas, we considered it as normal gihapon, kay dugi kapoy lang. So, probably, isa na siya ka sign nga you have a virus na, a flu virus. Which may not be COVID after all. So, siguro, pag may amo na, hinahinay na pahigad na dayon anay, kag magpahimuyong. Kung mag-ayo ka, kung manami ang response ng body mo kung nagpahuway ka dayon, you get some sleep, damot na water, mayo nga kaon, and you isolated yourself. So, body mo maka-generate dayon sang antibodies, ma-fight ang virus. So, pwede nga, instead of the longer nga 14 days or 10 days nga naga-live ang virus sa imo, pwede nga mapatay yan na dayon, kag hindi na mag-spread. Amo na nga kinanglan ta mag-isolate, kinanglan ta mag-quarantine, kinanglan ta magkaon maayo, magtulog maayo, para nga badasig kita mag-ayo gid. Kag hindi na mag-spread ang virus, kay mapatay na siya dason. Okay. Kaya ginawa minsan, kung isa abla, syempre, sa amon nga chimpo, duway kita nakabalo So, hindi mo na mapaktan bla kung sinong, nang labot nga gahalong kita sa kagulingon ta, hindi ka nakapakot sa buong kung sinong career hindi ba? Hindi na especially mo open na siya publicly, especially tomorrow, mabukas na ang tanan, do free na gid liwat ya, mabalik kita sa normal. O why ta kabalo ang ginasugata tato, especially may gisinulod diri nga daan niya ano man doc mo. With all due respect, masaton lang ang mga nag-implement sinibla sa mga border naton, mga seaports naton, may nagasinulod din na daan niya, way nagapabalo. May nagasulod sa Bacolod nga galusot lang bala doc. Galusot lang, why naglisensya sa insakto, why nagpabalo, why nag-quarantine. Oo, so meaning, nag-quarantine. Oo, hindi na ko yung mag-name names, pero I think may nag-report sa akon, galing kinablang, siyempre, why mo kay authority nga mag-confirm sinayasas na nga tao, kasi iban taga out of town man niya. Pero ang punto dira, may naman nag-confirm gid man kuno ya, nga may nagasinulo diri kuno ya, nga, nang why nagpa-quarantine, pero halin to sa labis na sa Cebu.
no, may deliver driving essential good, for example mga tinapay dabi nga ginkuan nila sa Cebu, may gaupod dabi nga isaya nga taga didto ya i-claim lang yang upod siya sang driver, so automatically sulod na siya sa Bacolod. So meaning sa amo sini nga punto subong why ta kabalo ang ginasugat at positive ko hindi. That's why amo tingin question ta kagina dog, is it possible nga kung asymptomatic ka, kung healthy ka, kag positive ka gali after 14 days possible mapatay gid siya, no, except those nga weak. Kaya kung may masakit ka, according sa imo man nga statement, kung may masakit ka, mas prone ka, mas dasig magsulod, mag-formulate, dabi for example, or lapta ang virus sa imo because weak na nga daan ang imo nga health ya, no? So is that right, Doc? Yes, correct na consider. Okay. Thank you very much, Doc Grace Tan, no? Kabalo ko kamo subong at risk man kamo because na tanan nga mga positibo kamo man ang nagakandak sang swab, and I hope you stay healthy, no. Amba ko gani kita nga mga frontliner mas the more nga nagahalong kita ya kay ang gina serbisyohan naton damo pagid, no, hindi lang yung isa akong duwa ka mga possible nga mga ng nalatnan bala but damo pag diyan dapat natin i-check dire kag dapat stay healthy man kimo dira, no, sa may City Health ang mga frontliners naton dira kag ang mga doctors naton syempre gid. Salamat Doc Grace Tan sa imong nga time, maayong aga and God bless dira sa imo. God bless po. Nabatian si Dr. Grace Tan sang City Health office, no, siya na nag-handle sang aton diri nga mga cases kung may mga positive kita diri, no. Actually tatlong da sila sa City Health gid, si Dr. Melhin Soli ang aton dira nga head, ang chief naton dira sa may City Health office, si Dr. Grace Tan, kag of course si Dr. Pornan, no, si Dr. Pornan naman niya is also may vice chairman diri sa may action team on returning OFWs, no. And of course tanang nga doctors naton diri sa syudad sa Bacolod, private man o kun government, no, paghalong gid mo syempre nagadepend makita na sa ila, sila naga-cure ara sila mga kamot man ang pag-cure sini, no, nga pagtilaw subong sa aton, and dako to siya nga butang ang gin-explain ni Dr. Grace Tan nga dapat observe na gid lang kita. I mean, why man nagapamahog pero mo open siya tomorrow publicly, no, and then way kita kabalo kus nga tubang mo dira damo daan gaslo diri subong sa aton niya nga halin sagwa nga way kinaka hindi mo siya makontrol. So for all you know, tupad mo ya career to saya, no, may positive to siya gali ya kali kasi asymptomatic lang siya. So mayo lang kung strong man ang imong immune system, mayo kung bakod ka man, kaya ang tendency gali kung bakod ka man, syempre after 14 days eventually mapatay na siya kay batuan na siya sa imo man yang lawas mo, no, ang imo da mayo na permi kung bakod ka. So kung positive siya nga bakod siya, positive ka nga bakod ka, latnan niya ka, why ka kabalo, bakod ka, na madula lang man siya eventually after 14 days, mapatay siya be. Question, what if may ipod ka to ya sa imo balay, nga may masakit or weak ang immune system? What if may friend ka diya, for example, nga weak ang immune system? Di, tungod why ka kabalo nga, naghalin na to sa iya, galiya, napasa mo na to sa ila. After 14 days, nag-ayo ka, pero upod mo sa imo panimalayo, kung ang migo mo nga inupod mo to, nga weak ang immune system, nag-stay to sa iyang virus. And so on and so forth. Ang imo ng amigo na, pag nagdako ang virus, siya naman ang magdako ang virus ilawa, siya naman ang lato, no. So ang punto lang diri, bisan sino pang upod naton, ano kita observe kita gyapon social distancing, bit kita alcohol, pag-abot ligo gid lago ang boys laguan ng mga bayo. Kung daw duda ka, no, for example kung frontliner ka, because damo diri frontliner or if in doubt, isolate na gid lang si mga kaugalingon, no, mas mayo na gid lang na iya nga maghalong kita ya. And kung ako gani ya, kung hindi man lang gid necessary, hindi lang magwa sa inyo nga balay. Kung duty lang, then diretso din puli, no, as much as possible. And amo ni gurong time nga dapat kita mag vitamins gid, no, pa-condition sa atong lawas kami gani og task kami diri kay grabe way kami pahuway diri sa returning OFWs, no. Hindi kami kapahuway because of the failure sang system, no, sang national bla sa pagplastar sang repatriation program, no. Tani mas mamag-ani siya sa aton mo kung ang national bla may gamay man niya respeto kag coordination, tani, no, masapos ni sa aton makapahuway man naton mga frontliners. Ang kakatabo tungod sang ila to yang hindi mo matsindihan niya sistema,
Ay muhulat ang ating frontliners from 11 p.m. Nag-duty na sa ngaga, ha? Nagsugat na sa Tugo sa ngaga, nagsugat na sa Air Force nga plane sang 7:30. Papulaw no pag inaasa alas 12. Pag alas 12, ma-declare ka mo cancel. Tapos why information? Not even ining taga-airport, oh. Why sila kabalo man, no? With all due respect man sa ila. Why mas kabalo kasi nung next naman niya kung yung repatriation. So hulton mo, ti mga anuras, good sir, o basi 3. Wala ka naman na stress ang aga. Pag stress, why naman yapon ko na, basi ko na 6 naman. O eventually, mga 6:30, umabot ng replano kagina. But, you know, ang punto dira, I really cannot understand kung hindi ka mo dira sa national makaplastar sa inchakto, no? Kahapos na tani mo, set lang gid la standard lang time nga amo lang gid na ang schedule nga ipuli sa among OFW naton. Ang kaluoy pag gid ning OFW sa airport, wa man dia balo. Tananis lang nga FW, wa ini ka balo, gapungko tos la kuno, gatulog whole day, tagon lang kamuda kung may flight na to Bacolod, kung may flight na to Tacloban, kung may flight na to Tagbilaran, dabe or sa Iloilo da. Why mas la kabalo didto, sin grabe. Unlike ako mag-set kamo tani isang tsakto lang oras, no? Amo lang nibing tatlong libutan sang trip tanan kimi diri nga mga nagahulat naga-prepare kabalo man kimi tanan, no? Amo na kasimple tan isang sistema nga pwede tani naton i-plastar but hindi ko mako ang punto. Hindi na national nga ka very disorganized gid sa ila, but sige lang. Kung hindi nila kaya ito mag-organize, kita diri sa Bacolod maningwa kita diri, no? Tiya mo na may mga risgo lang kita galing ya, pero sa mga pagkaon yung na-prepare, ti gubae, no? Why chance kati hindi makaon mo, kati gulpilas na makancel. Ang aton mga OFWs, aton mga pension houses, aga-expect man nila tao asa mag-agaman nga hulat, no? Ang isa ka pension house naton diri nga Gindil, from 12 hasta man nila sa isang agang hulat nila sang arrival, no? Why ta may mahimo, amo na wala siling ko, okay na iya, why na question niya nga kompromiso ni siya, gulpihanay ni siya ang pandemic, but it doesn't give us reason nga hindi mangin preparado, no, sa sining sitwasyon. I hope masettle ni siya as early as possible. Right? Okay. Everybody is excited na. June 1, modified general community quarantine, halong lang gitya maghihapon. Dira ng mga kaaksyon, mga palangga, careful gid. Agwan, tagamay, this is the new normal. Hindi na niguro magbalik pa sa dugayan pa niguro, igo makabalik sa normal ang aton yung sitwasyon not until may bulong ini siya, no? So, hindi magsalig ang life labig pa niya, no? Ang agwanta naton dire, ang paghalong naton, lipot lang man siya. Daw kung pisaron tagidyani pero sa akon biti. Daw pila man niya ka dekada, pila man niya ka tuig nga daw free man ta, nag-enjoy man ta. Gaan ta isa or duwa ka tuig nga maghalong kita ang importante buhi, no? Madamang salamat sa inyong pag-upod sa aton diri naman sa atong programa Istorya Espesyal. O finally dudugay makatulog na gid man kita, no? And tikitaya ari lang gid gihapon, no, sa aton masarangan maulot na kita diya gihapon niya istorya naton ang mga butang-butang sa aton palibot, but always remember ang paghalong ara gid sa aton dapat ma-witness naton. Inablang tawag lang ini nga generation, grabe ang pagtilaw. Kung na-witness naton ang pagsulod sa sininga virus, dapat ma-witness man naton ang pagwa sa sininga virus. So dapat stay alive. Okay? Buhi lang yung dapat. Continue to pray. At the end of the day, ang pinaka-most powerful diri tanan is ang pagpangamuyo gid, no? Inablang may mga butang gid na malabot sang taho. May mga butang bisan ito katikal nga ang tao subong alam, expert why sang mga kahimo sa sini nga cure gagapagita niya ga remind sa aton niya why niya etikal ang kaalam sa tao ya kung gusto niya sang Ginoo ya, no? So this is a very strong reminder nga at the end of the day it will be our faith and prayer and pagiging responsable nga citizen nga makasustain sa aton sa diri nga kalibutan. Madamong salamat. Inigihapon ninyo kubos nga alagad Konsehal Israel Ising Salanga. Hindi pa ako maghalin, maupod pa ko diyan kadali sa kay Action Boy Duran kay may istoryahan na kami importante kuno sa iyang programa. Happy Sunday sa inyong tanan. Don't forget na maglantaw sang misa ko panimbahon bisan live streaming lang gid. God bless. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.